Accelerated Rabies Termination Program hugot ni ginaduso sa gobyerno provinsyal. Tungod sa nagataas na kaso sang rabies sa mga ido, gobyerno provinsyal ang hugot nga nagaduso sang Accelerated Rabies Termination Program kag subong man pagpabakod sang Provincial Ordinance No. 72 Series of 2008, ang Rabies Control Ordinance of the Province of Iloilo. Ang isa sa mga tinutuyo sang sining ordinansa agud madula na ang kaso sang rabies pag-abot sang tuig 2014. Sa nahibaloan, 300 sa 450 ka mga Filipino ang napatay kada tuig tungod sa kaso sa rabies. 28% diri ang naghalin sa kagat sa ido o kun ayam, kag ang 2% ang naghalin sa kagat sa kuring. Sa probinsya sa Iloilo, mayara kita sang 306,535 ka mga layaw nga ido. Suno kay Mr. Jovin Sonico sa Municipal Agriculture Office, ang munisipalidad sa Santa Barbara ay kaduha nga may pinakadamo nga kagat sa ido sa bilog nga probinsya. Sa Santa Barbara, may ido kita nga nakadamuon sang nibimil, masubra. So nga itong problema di Santa Barbara is ikaduwa kita sa kagat sang ido sa bilog nga probinsya. Ikaduwa kita, numero 1 ang Kabatuan. So nga ang na dumduman nato nila nga implementar. So ang Department of Health nagpaproblema na sa vaccine kontra sa rabies, labi na gid para sa tao. So why nakita mabulan sang vaccine para sa tao kung makagat sa sangayam. Sunod sa Republic Act 9482 o ng Anti-Rabies Act kag sang Accelerated Rabies Termination Program sa probinsya, agud nga masolusyonan ang nga problema ginahingyo ang mga tag-iya sa mga ido pinaagi sa mayor kag sang barangay kapitan nga ikurong, higutan o busalan ang mga ido sa pagsunod sa patakaran. Ang munisipalidad ang kinahanglanman nga magpaobra kag magmaintenar sa dog pound, mag-train sa mga personnel on animal control management kag ang insakto nga pag-eliminar sa ido. Magdisigna sa mga manugdakop sa ido kag ang paghibalo sang lugar nga pagalubngan. Kag ang pinakaulihi kung hindi nagidman ang pungkan ang pagduging sa mga layaw nga ido, ang mayor kag provincial PNP director ang magahatag sa direktiba sa mga PNP personnel sa pag-eliminar sang sining nga mga ido. May power na ang aton nga mga chief police nga tidisignar ang ilang mga tinawo nga mag-eliminate sang ido, pero kinahanglan hindi na sa public dito na eliminate natin sila sa mga sa atong designated nga burial site. So dira na sila ilubong. So kung ma-eliminate na natin na mo by 2012, stray dog free zone ang aton mga barangay areas nga public, labi na gid sa poblasyon sa aton nga mga lagyan. So by 2013, tanan nga municipality sa probinsya sa Iloilo is ang mga tag-iya sa ido nga hindi magsunod sa patakaran sunod sa Section 11 sa Republic Act 9482, ang may penalidad nga 2,000 pesos kung hindi mapabakunahan ang ido, 10,000 pesos kung pabayan nila ang ila ido kung may nakagat na ini, kag 500 pesos kung hindi mahigutan ang ila ido sa tagsakation nga dalon sa sagwa sa ila puluyan. Sa pagkooperar sa tanan, kita ang nagasadig nga sa sining nga tuig mangin stray dog free zone ang Santa Barbara. Accelerated Rabies Termination Program hugot ni ginaduso sa ang gobyerno provinsyal. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.